Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broad. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Oktubre 2, tuig 2021. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pag sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Benitez Distrito Tandem, madayon na. Comelec Bacolod, matawhay sa ikaduha nga adlaw sa filing sang COC. Sa mga nagapanguna nga balita national, Presidente Duterte magaretiro na sa politika. Bongo magapapili bilang Vice Presidente sa 2022 nga eleksyon. Una sa balita, una sa Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:10. Detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan.
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, nagbolter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga wala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:17, kagkaroon sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Madayon ang Benitez Distrito Tandem sa 2022 nga eleksyon sa syudad sa Bacolod. Ini matapos nga ginbato na ni Anay Konsehal Attorney Cesar Distrito ang tanyag ni Anay Congressman Albi Benitez nga mangin running mate sa masunod nga piniliay. Formal nga ginanunsyo ni Distrito ang intensyon nga magpapili bilang vice alkalde sa Bacolod subong nga adlaw. Suno kay Distrito ang ini nga desisyon ang ginhimo matapos ang pagkonsulta sa iya pamilya, himata, lideres kag mga supporters. Ginpatag ni Distrito nga iya nakitaan kag nabatian ang mga problema nga luyag tutukan kag hatagan solusyon na Benitez kag nagakomporme ini sa mga tikang kag plano sang anay kongresista kag nagapati man ang anay konsehal nga preparado ini sa trabaho bangod sang iya nga mga ginagyan kag eksperyensya sa pagserbisyo. Nagsaka na sa 5 ka mga lokal nga opisyal ang naghalin sa Grupo Progreso nga ginapamunuan ni Mayor Bing Leonardia. Suno kay Anay Konsehal Cesar Distrito, officially resigned na sila sa GP. Lakip na siya ang yailoy nga si Councilor Simple Distrito, Councilor Bartolome Orola Sr. kag Pausi, ang bata ni the late Councilor Elmer C. Ginanunsyo na kay Konsehal Distrito Orola kag C nga magapapili sila bilang konsehal o kung magapapili sila konsehal bilang opisyal nga kandidato sa idalom sang line-up ni Anay Congressman Albi Benitez. Una na nga nagbiya sa Grupo Progreso si Councilor Al Victor Espino. Suno kay Attorney Distrito ilag na paabot nga may duha kung isa pa ka GP member ang magahalin man sa partido. Bangod sini, suno kay Distrito hindi naman kabahin sang GP ang iautod nga si Kapitan Rosini Distrito sang Singkang Airport kag bata ni Orola nga si Kapitan June Marby Orola sang Barangay 26. Nagapati si Distrito nga fair person si Leonardia kag ila man ini napabalo sang ila nga desisyon antes ginahimo ang anunsyo. Ginatugyan na ng Distrito sa Benitez ang pag-anunsyo sa PETSA sa pag-file sa ila Certificate of Candidacy con COC. Si Benitez ang una nang nagpadala sang sulat sa Comelec Bacolod nga nagpahibalo nga sa Oktubre 5 mag-file ini sang COC. Nangin matawhay ang talatapan sang Comelec sa syudad sa Bacolod sa ikaduha nga adlaw sang filing sang Certificate of Candidacy. Bangod wala sang bisan isa ka kandidato nga nagpadulong sa among opisina tubtob kay nasang udto. Suno kay Attorney Katrina Kanya, nahatagan sang oportunidad ang iyang mga personnel nga makapahuway kag magtrabaho sa iban pa nila nga mga paperworks sa opisina. Dugang pa ni Kanya, mahimo nga sa masunod pa nga semana magaumpisa ang ilang masako nga trabaho ilabi na sa ginapaabot nga pag-file sa kandidatura sa grupo ng Mayor Bing Leonardia kag Anay Congressman Albi Benitez. Liwat man sini nga ginpanumdum sa tanan kag o kun sa tanan nga mga supporters sang tagsa ka mga kandidato nga base sa resolusyon nga ginpagawa sang Comelec, duha gid lamang ka mga persona ang ginatugutan nga makaupod sa kandidato nga maga-file sang COC. Very clear ang aton nga rules with regards to the filing of the COC na maximum lang gid duha ka tawo ang upod sang aton nga kandidato if ever man gid mag-file sila sang ilang mga COC.
Ang kabahin sa pagpahayag ni Attorney Katrina Kanya. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:21. Stanton Plus Gold, makabulig para sa Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why ito may nag-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bapos sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, siyempre ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko
nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamabuhi. No? So, kami direct sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno Kagkaroon sa ritanes ang atong mga nagapanguna nga balita national, ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagretiro na sa politika. Ang anunsyo sa Presidente natabo pila ka minutos pagkatapos mag-file ni Senator Bongo sa iya Certificate of Candidacy bilang Vice Presidente sa 2022 nga eleksyon. Sunod sa Presidente, ang overwhelming sentiment sa mga Pinoy ang nagtulod sa iya nga ipaiway ang pagpapili bilang Vice Presidente. Samtang good luck naman ang pahayag sa Presidente sa pagpapili ni Go nga nangin aid sini humalin sa nagpangalagad pa lamang bilang alkalde sa syudad sang Davao. Nag-file na si Senator Bongo sa Certificate of Candidacy kon COC para sa pagpapili bilang Vice Presidente sa Mayo 2022 nga eleksyon.
Ang senador ginupdan ni mismo ni Presidente Rodrigo Duterte nga mo ang orihinal nga nominee sa PDP laban sa pagka vice presidente. Madumduman, nagligad nga Setyembre 8 sang ginbaton sa presidente ang pagpapili bilang vice presidente sa 2022 nga eleksyon sa faksyon o kon sa faksyon nga ginapangunahan ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:31. Kaginyogin pamatiyan ang kabugusan nga detalya sa atong mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Oktubre 2, 2021. Sa liwat ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,